doble karon ang paghalong batok sa COVID-19. Paghatag pabor sa mga individual nga mabakunahan ginpainwala ni Vice Mayor Familiaran. Sa balita nasyonal, 70% sang populasyon sa COVID-19 hotspots target mabakunahan sang gobyerno. Mga local government officials ginsaylo na sa A1 priority list ng vaccination program. Sa balita international, US may 80 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine nga igahatag sa iban nga mga pungsod. Sa balita sa sports, NBA playoffs kag play-in round matchups plansado na. Balita entertainment, Rabia Mateo nagpasalamat sa tanan nga nagsuporta sa iya. Samtang sa balita espesyal aton padayon ang istoryahan ng mga rason kung nga asagad ang Filipino singers. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 18, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Aton balita naman sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto karon sa Mindanao, samtang easterlies naman na nag-apekto sa bugos nga Pilipinas. Ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kung panaguo bangod sa easterlies. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay naman ang pagtapya sang balod. Samtang ang adlaw na butlak las 5:22 kaina, magkatulog naman las 5:59 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan naton sa 27 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin Yes, good morning naliwat sa aton nga mga ka-aksyon dira kay Homa Lumena, may aga sa imo Turco Junko. Good morning man kag kay Edgar Alcantara, kag dira naman sa Alberta, Canada sa kay Alfred Alcantara. Good morning man. Alex Montesa, Lito Dayap, sa kay Ma'am Van Mayo, Michael John Season, kag sumang kay Ma'am Kelly Jelly, kay Teresa Linaha Kayaw. Good morning sa imo Teray. Sol Lama Barnatsa, watching from Barangay Handumanan. Ako na sa Thailand. Sawadika? Sawadika. Sawadika. Muna yan. Sawadika. Naka-hello. Sigurado ka, why sawas? Hindi sawas, ha? Sawa. Silent S. Silent S. Good. Pariyo bala sa Ohayo gozaimasu. Silent Ohayo S. gozaimasu. Kaya ano din yung pulos ang S na nanging butang para na i-silent man lang. Mangkotonta ang mga taga-Thailand. Andre Polanco, good morning man. Ludivina Dinola, Raymar Beranyo Lingoste, kay Michael John Season, good morning kuno sa kay sa Season kag Palma family sa Purok Brotherhood Barangay Sumag, kay Cap Radney Carmona sang Barangay Sumag, good morning man. Sige action doors. Dali lang action boy, kay loading sa akon. Kaya mo yan. Galoding sa imo da o ikaw ang galoding? Wow. Ay cellphone gid ya. Cellphone gid siya. Confirmed. Atiya Kim Eriman, good morning man. Dahil lang kay pangitaon ko man din akon kay nagloading man sa ala nadula. Ano natabo? Wala ta di internet. Ano tabo? Dito pa ko ga-connect sa new center. Ano tabo ni sa nga ako ni nga ako naman nagadali lang. Di ka nag-stop gina? Ha? Kaya Tia Kim Iriman? Ate ka siya gid man pinakauli. Di mas-stop ka Ari man yang isa ni. mas-stop ka gid. Siya lang di pinakauli sa akon. Anyway, good morning gali kay kay Sir Milili Oligo. Good morning, sir. And of course kay Kagawad Milagros Alit. Nagapamati gid every day, wala absent, na? Correct. Ma-absent ka pa ya pero si Kagawad yan, hindi na yan mag-absent. Ako ma'am-sent? Oy, sure. Ano, araw-araw ka naman imo yan. Di ako na lang iya. Ka-problema, gid si mo ko ikaw ma-absent. Di ako na lang iya. Kung mag-absent ko, ma-absent man na sila tanan. Agali ka? Yes, Wow. So, oo. meaning present sila tungod lang si mo. Yeah. Pang level ang imo nga action boy, ha? Confidence. Oo. Grabe imo nga confidence level.
Doc says Aksyon boy, ara na ko no, watching while eating panyapon. Uy, Ta? dubag na sila ga-gym, subong ka panyapon na sila ni Tipilawon gid ang gym kay harap na nasa ulunhan nila. Oo. Bodo ka kadto ka to ba no? Ara lagi sa unhan nila ang gym. Tagbasi ko ng ila nga dinner, hindi man niya dito sa Ilabalay, kundi nga Base sa sa gym. Topada, may basi mo restaurantan, di ba? Gani man. Mhm. Sige. Ikaw gani tapos sila pamahaw. Uy, pa. Balita ka lang gina, tugod-tugay may Ikaw yung parang nakapamahaw. Kita mo ka panganuano. Kaya Astrid Talatala, good morning man. Ara daw no. Tala-tala, nag-rock. Talatala gid yan, di talatala. Tala-tala na. Kami tala-tala dito sa amon. Amo gina mag-pronounce. Talatala. sa ila, Sige. correct. Sir, ano na sir nga kon sir nga kwan man daw na dula ni driblaw sa Tanabla. Kita Naguro ba? internet Hindi kay Kaya Diding, alohamiento. Ano na dula? Ara na. Oh, be. Kay Diding, alohamiento. Good morning, man. Sige. May lang nga pagpamati. Dira kay Jen Buerom sa Bago City. Good morning dira sa imo kay pare ko Arlene Buerom. O ang akon nga manghudo nga ara bla sa quarantine facility dito sa Manila. Si Tess Duran is watching also. Nag-abot na siya gali. Nagligad From, pa. so, pilan siya kadlaw naka-quarantine sa Tay alin sang May ano to man May 12. Tenos mo nga May 18 kundi mga 6 days na basi boss Ate, gamay na lang Boss Kasi is boss swab schedule siya. na sa swab no. Toto sila sa isa ka hotel to sa kuano sa Manila. Sa Alabang. Sa Alabang. Si Sige. Joy Pineda good morning te kundi correct ako ang bal ni Ma'am Van. Aralan sila ya sa after gym, aralan da sila ya sa ulunhan da. May lakat-lakaton mula na mo. Aram na da. Okay, very good, very good. Kay lapit Dason bala kay magkwanto tudluan ta kundi into dampi. Okay? Okay, ayos, sa problema. Copy. Ha? Copy. Lester Ayan Desandario, good morning man. At sige, standby na kita na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, doble karon ang paghalong ni Governor Bong Lacson para nga hindi matapikan sang COVID-19. Ini matapos magpositibo sa virus ang duwa sa iya mga executive assistants, isa ka department head kag duwa pa ka mga empleyado. Suno kay Provincial Administrator Tenere Frando Diaz II, doble na ang inasuksok nga face mask sang gobernador sa mga public appearances ni. Ginapatigaan man sang gobernador ang pagpanagtag sang cheque sa mga open-air nga lugar. September 2020, sa si Lacson ang una nga nag-self-quarantine matapos magpositibo sa COVID-19 ang utility workers ni sa Governor's Office. Enero 2021 o kung 21 sang siyang ginkuhaan man sang RT-PCR test kag nag-self-isolation matapos ma-expose sa isa ka personnel sang Department of Interior and Local Government nga nagpositibo sa COVID-19 nga nagtambong sa Anti-Drug Summit. Abril 30 sang una nga magpabakuna si Lacson sang una nga dose sang COVID-19 vaccine. 5 ka mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang nagdugang sa mga positibo sa COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, ini ang ginalakipan sa 2 ka mga executive assistant sa Governor's Office, isa ka department head, isa ka job order employee assigned sa Provincial Agriculture's Office, kag isa ka radiologist sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Sunod kay Diaz, sila ang mga close contact sa mga unang nagpositibo sa COVID-19 nga ginkuhaan sa
RT-PCR test. Sa kabugusan, may 43 na mga provincial capital employees ang nagpositibo sa COVID-19 subong nga tuig 2021. Apang ginklaro ni Diaz nga 7 sa maini ang nakatapos na sa quarantine period kag magabalik na sa pagtrabaho samtang 36 ang pada nga gina-isolate sa Mambucal Resort sa Banwa sang Murcia. Dugang pa ni Diaz, wala ginakonsidera sa probinsya ang pagpaidalom sa lockdown sa pila ka matalatapan na gud mapadayon ang basic services. Hindi na aton nga positive sa Kapitol. But ang aton nga good news, nag-graduate ng iban sa quarantine, nagbinalik na. I received information nga damo na nagginuwa subong adlaw kagagapon from Mambucal. They have fully recovered and they're expected to report to work today. Bangin sang pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi matuod ang mga espekulasyon nga mayara sa mga individual nga ginapaboran para sa mabakunahan kontra COVID-19. Ini kasunod sa mga espekulasyon nga nagagawa sa social media angot sa pila ka makilala nga mga individual nga nakabaton na sang bakuna. Sunod kay Familiaran, ginasunod ang pulisa nga first come, first serve basis paagi sa online registration. Ginpatag ni Familiaran nga ang ginabakunahan sa karon ang nabase man sa priority list ng gobyerno halin sa health workers, senior citizens kag may comorbidity. Sunod kay Familiaran, may mga balatian nga hindi covered sa comorbidity kaangay sang asthma kag gina-require ang medical certificate kung hindi senior citizen. Ginpatag ni Familiaran nga kwalipikado man nga mabakunahan ang hindi senior citizen apang may history sang transplant. Gin-inspection na sa vaccination center teams ang syudad ang Robinsons Mall nga ikatatlo nga mall gausaron bilang vaccination center sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Councilor Benicito Novero, ang chair sang vaccination center team sa ikatatlo nga panalagan sang mall o kon sa malapad nga gaming area plano himuon nga venue sa pagpangbakuna. Pero ginklaro ni Novero ini nga magaserbe nga standby vaccination center pagod ang vaccination program sang Bacolod ang nagadepende na sa nagaabot nga supply sang COVID-19 vaccine. Samtang ginpatag man ni Novero nga limitado lamang ang personnel kag ang pasilidad rason nga hindi tanan nga barangay ang mayara sang vaccination center. Sa datos sang Bacolod EOC, ang mga residente sang barangay Sumag ang kinahanglan nga magpadulong sa barangay Tangob para sa pagpangbakuna. Ginpahayag naman sang DOH6 nga ang rekomendasyon nga travel moratorium halin kag pakadto sa Iloilo ang nagatuyo nga makabulig sa pagpanubo sang COVID-19 cases. Sa isyong bakuna online talakayan sang DOH6 kag Philippine Information Agency 6 kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Dr. Bea Camille Filiaro Natalray, ang DOH6 Medical Officer 3, ang rekomendasyon sang ang gintalakay nagligad nga Sabado bilang isa sa mga tikang sang LGUs kontra COVID-19. Suno kay Natalray, isa ini sa mga tikang para ma-restrict ang hulag sa mga tao kag malimitahan ang interaction kang paglaptas ang COVID-19 sa nagkalain nga probinsya sang Region 6. Dugang pa ni Natalray, nagapakita sa datos nga may pagsaka sa COVID-19 cases sa Gibaras nga ginakabig high risk, samtang moderate naman ang Aklan, Iloilo kag siyudad sang Iloilo. Nagpanugyan si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa publiko nga hulaton ang sabat sa National IATF angot sa ginpangabay nga travel moratorium humalin kag pakadto sa Iloilo. Nasaad sa Facebook post ni Iloilo Mayor Jerry Treñas nga mga local chief executives sa Western Visayas na nagapangabay sa moratorium sa pagbiyahe sa mga non-essential travelers kag apor pakadto kag halin sa isla sang Panay kag Negros sa sulod sang 7 ka adlaw para sa makontain ang virus. Sunod kay Familiaran ang resolusyon sa regional IATF ang kinahanglan pa sang approval sa National IATF. Dugang pa sang vice alkalde may mga pangabayman ng LGU nga wala na aprobahan sa National IATF kaangay na lamang sang pangabay sang Negros Occidental nga ipaydalom ang probinsya sa GCQ. Punta ang desisyon sa National IATF. Oo, desisyon ng isang region, kaya meeting, ikatulog na magpapagod isang comments natin. Oo, okay. Ang panada mo, may DOH kompleto na sila. Kabahin sang pagpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang sa iba pa natin nga balita lokal, mas na-motivate si Bacolod Councilor Israel Salanga sa resulta sa independent survey ng pitagan sa Aksyon Radio Bacolod angot sa kung sino ang inalantaw sa Bacolod noon nga magpapili sa pagkakonsihal sa mabot nga 2022 ka local kag national elections.
sa interview sa Aksyon BBB gintayag na sa langga nga wala siya magdahom sa among resulta sa nakakuha siya sang 17.7% ng rating nga ginakabig pinakamataas matapos sunod ni kay Councilor Wilson Gamboa nga nakakuha sang 19.1% apang hindi naman makapatalagan bago natapos na ang termino. Samtang ginakabig naman ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas nga dungog nga malakip sa ginalantaw sa publiko para magpapili liwat bilang konsehal sa syudad. Ginpahayag ni Rojas nga nagapasalamat siya sa paglakip sa ngalan apang sa karon suno sa iya nga hindi pa eleksyon ang iya ginapamansar kundi ang pagbulig sa pamuluyo sa panahon sumong nga nagapabilin ang presensya sa COVID-19. Ginbato na ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia ang isa kagatos ka oximeters kag isa kagatos ka blood pressure monitor apparatus na gindonar sa Bacolod Vallecar Transit Incorporated kag ini ang gin-turnover sa vaccination center sa Ayala Malls Capital Central kahapon nga adlaw Lunes. Ang ini nga mga equipment ang pag-usaron sa nagapadayong nga mass vaccination program sang syudad. Ang turnover ang ginasaksihan ng City Administrator ang Councilor Cindy Rojas, Secretary to the Mayor Attorney Edward Joseph Kwansing, EOC Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon, kag Ceres South Terminal Manager Nixon Banbane. Setenta porsyento sa populasyon sa COVID-19 hotspots target nga mabakunahan sa gobyerno. Samtang mga local government officials ginsaylo na sa A1 priority list sang vaccination program. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Gina-greet naman si Ging Becos dira sa Ottawa, Canada. Gamonitor man subong sa Aksyon Door siling ni Ma'am Kelly Jelly, no? Good morning dira sa imo. morning. Oo, sakay Jean Oiseser of course, Richard Diet Pacheco, kag Ronnie Revillo. Dira sa may barangay Central Mao Central, no? Dono Raneta ni siya. Miles Martir, good morning man. Amor Malayang, kag kay Kate Cardones. Good morning and good morning lang dira sa Karken Auto Shop. Especially kay Edmark Niogan nga gapanglaba. Ay, gapanglaba Very siya good kay Gapanglaba. sa auto shop. Hindi siguro sa auto shop Gapanglaba, sa ilaguro nga Balay, balay. oo. Oo. Ang good lamang laba sa auto shop kasi puno aceite ang iyang. May pa sa Ayan, kay nilamhan. gapanglaba sa yan, oh. Gani Oo, man. okay. Greet naman ang mga taga Barangay Maaw. Oo. Yes. Sa Barangay Maawalin kay Karen, no? Hindi Karen. Sige, good morning dira sa inyo sa Barangay Maaw. Kag Jocelyn Song Comedia, happy birthday ko no. Pila naman 66 birthday si Bebot Song. Happy birthday. Happy birthday, Bot. Oh, happy birthday si mo. Kilala mo na si Bebot? Song? Hindi. Kung nakadumdum ko sa una sa implement bla sang ining magtabok mula sa pedestrian lane nang mag-implement din na bla. Kamo na sang bit sang megaphone bla. Why na may matabok na sa kwanda. Traffic kwan sa una mo sa bitaw na sa una mo. So kung retired na si sir. Retired. But 66 not tired. namang. But not. Ang kwanda ang siya nang kwan nubuon. Jaywalking? Yes. Pabalog dyan nubuon. Abaw, sir. Pabalog dyan nubuon. Kay classmate ko, Edwin Escopel, good morning. Birthday mo man, ano? Dason nga mag-describe sa akong sa ibang tao, hindi mo ginapagamito ng term manubuon, ha? Kay mainaway. Aaron Tagunera, watching from Cebu. Greet nyo lang ang Badayos John Lord. Si Badayos, si John Lord Badayos. F. Smart Adios Salcedo, Renido Aldea, live from Hinubaan. Manalim Sim. Good morning dira sa sa Alagad Radio. Yes, taran nga taga Alagad Radio. Sa Banwa sa Hinubaan. Susan Ivy Allen, good morning man. Good morning kuno kay Ma'am Alma Alvarez Gallo, kay sis niya Alma Alvarez Gallo, kag bro Roberto Gallo, kag kay Ralph. No? Wensky Lee Morales, Suzette Lumeda, good morning man sa imo. Kay Melchorita Ferrer, watching from Barangay Bata. Si Ma'am Van nag-send another 35 stars. Thank you very much. Nakala mo na sa nasend ni Ma'am Van, oh? Yes. Sige, kada doors. Nabasa mo na si Edwin Escopel, no? Dahil sa may Kabuyaw. Sige. Sa Laguna. Kaya Evelyn Pomoseno, good morning man sa may Lower Bikutan, Taguig City. Dina De Cripito, good morning sa Barangay RSB, La Carlota. Kaya Aaron Sundon, sige, maganda nga pagpangapi. Yes. Kay Mark Delotavo, good morning. Watching, diri sa Barangay 9. Uy, Barangay 9, diri sa Bacolod. Sa Sapa. Greet ko lang family Francisco. Ha? Sa Moises Padilla na guro? Gani man. Ba siguro. Sa Pero kasi di man siya sa Barangay 9, Kasi di siya sa Barangay 9. Sa Pero Sapa? ginag-greet niya ang family Francisco sa Moises Padilla. Hindi lang Barangay 9, narad o? Oh. Tida may taytay, da may sapa. Tida ba siya na Tiba siguro. Sa may kilid sa hotel, da bla? May sapa na da? Sa kilid Kita sa mo may hotel. taytay. Dumdum ka may taytay na da? Sa Barangay Hall nila, Dampe? Okay. Doon kalayo sa hotel. Doon di hotel sa Tabok. Ha? Arad ang hotel, oh, tapos sa likod sinadampe. Okay. Hindi ko Hindi mo ma-picture out? Hindi. Picture in lang. Slasher sumugat. Sige. Sige, go. Watching from Fortune Town. Ay, are. Boy, watching from, hindi na tuman, ande, ay kadula.
si Rochelle Evangelista Action Boy naman ko siya. Iya ka gani ko nung AstraZeneca. Vaccine. Iya ka UK. Kung di ko sala, no? UK. British na siya. British made na siya. Yes. Sina siya. Sige. Kay Andy Saludares, good morning man. Happy 45th birthday man Action Boy sa iya. Sa iya gadya. Happy birthday, Andy Saludares. Wow. Happy birthday, Andy Saludares. Perfect. Stop. 45th. Ambaya to me. Happy birthday to me. Life begins 45. Gali ka. Bago na gali. Bago na, nagliwat na siya pag pandemic. Kasi so na, life begins at 40. So Teka, nag-pandemic, life begins at 45 na. Okay. Now I know. Kita mo ko daw maka-unique siya kantaya sa iya birthday. Aragin man gali siya Action Boy si Mark Dilotawo dira sa may barangay 9. Lapit-lapit. Tsakto, ginambal ko, ginadescribe ko, tsakto. Kasi wala siya kabilong action na doon sa Ariman sa barangay 9. Balogoro. Siyempre kadako da sa ngaton niya. Barangay 9 nga barangay, kuha na din ngaton niya. Wala na dala sa barangay 9? No. Ano na din ngaton nga barangay? Barangay 11? Ano na? Hindi Barangay 9. Barangay 9 tade. Diba? Si Manri? Guro Oo, tiyo guro. Daw, mo daw. Umagin sila nga dati. Barangay, samalan tagid ka. Barangay 9! Action Boy, bala mo, doy pa fake news mo ba? So, barangay 9 tadi. Ara tong barangay hall ta. Si Kapitan, ano bala? Tidra ka na sa sapada sa barangay hall. Kilid do. Sige. Problema. Kevin Tambien, good morning man. F. Smart Salcedo, good morning. Dra sa may barangay San Juan, Pontevedra. Nag-monitor siya dra sa may Tanza, Cavite. Pinky Terwell, good morning. Si Miss Rolibel Carpio Bedosa, asawa ni siya ni Pastor Mark Blackson Boy, gina-orderan to sa kimchi. Okay. Yes. Kanami sa kimchi to. Namit ang kimchi. Pero mas namigin, mga standby kita sa aton balita. Sige, national. 100 calories lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36 sa aton mga balita nasyonal. Target sang gobyerno nga mamakunahan ang 70% sang populasyon sa Pilipinas o kung 58 milyones ka tawo nga nag-istar sa COVID-19 hotspots para malambot ang herd immunity.
Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, magatutok ang gobyerno sa National Capital Region, Metro Cebu, Metro Davao, Bulacan, Cavite, Pampanga, Laguna, Batangas, kag Rizal. Nalakip naman sa expansion areas ng gobyerno ang Region 3, Region 4, Cagayan de Oro, Baguio City, Zamboanga City, Bacolod City, Iloilo City, General Santos, Iligan City, Region 7, kag Region 11, Region 10, Region 6, Region 8, Region 9, Region 2, Cordillera Administrative Region, Region 5, Region 1, Region 12, kag Region 13. Ini nga mga lugar ang inabugusan sa 83.80 milyones ka matao, kag 70% diri ang 58.6 milyones ka matao. Sunod kay Roque, mas may kumpiyansa ang gobyerno nga buksan ang ekonomiya sa tiyon nga magsaka na ang vaccine coverage. Ginsaylo na sa A1 priority list ang local government officials para sa COVID-19 vaccination program bangod sa ang ila mataas ng exposure sa coronavirus. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, kalakip na sa A1 group o pareho sa kategorya sa health workers ang mga local officials nga ginalakipan sa alkalde kag gobernador bangod ini ang mga nag-implementar sa localized lockdown, prevention, detection, isolation, treatment kag recovery plans. Sa nabaluan, naglabot na sa 2.9 milyones ka doses ang nausar sa Pilipinas para sa COVID-19 vaccination base sa records sa National Task Force Against COVID-19 tubtob Mayo 15. Sa mga kadamuon, 714,432 ang nakatapos na sa ila duha ka doses. Nagpaandam naman si anak kalusugan party list Representative Michael Defensor kay Health Secretary Francisco Duque III nga mahimo ini siya nga i-cite in contempt bangod wala ini nagatambong sa congressional hearings may angot sa COVID-19 pandemic. Una diri nag-resume ang House Committee on Good Government and Public Accountability sa ilang motu proprio investigation angot sa ginaligar questionable nga guidelines kag pulisa sa Department of Health kag Food and Drug Administration nga mahimo makaapekto sa pagdulong sang public health service sa mga Pinoy. Sunod kay Defensor, duwa na ka beses nga wala makatambong ang tiglikom nga makabig nga tama ka kritikal bangod ginaistoryahan mo ang mga tikang sa pulisa sa DOH. Luyag man may buluan ni Defensor kung nga ang masami nga absent si Duque. Naglansar ang Philippine National Police ug PNP sa online system nga ginatawag e-sumbong nga mahimo makasabat sa problema sa publiko sa ilang komunidad. Sunod kay PNP Chief General Guillermo Elizar, hindi pagpabayaan ang mga reklamo sa pumuluyo bangod gilayon ini nga aktuhan kag resolbahon sa kapulisan. Dugang pa ni Elizar nga tuyo man sa enhanced referral system agud mapabalik sa kapulisan ang pagsalig sa publiko. Sa iba pa natin nga balita nasyonal, ginpahayag na Senador Richard Gordon nga handa ini nga hindi pagdayunon ang plano nga magpapili presidente sa masunod nga tuig kung mayara sang mas maayo nga kandidato. Una nga ginpahayag ni Gordon nga mong chairman man sa Philippine Red Cross nga iya ginakabig kung ginakonsidera ang pagpili sa pagka-presidente bangod isa ini sa pinaka-kwalipikado para manguna sa pungsod. Suno kay Gordon, kung mayara sang mas maayo labi na sa integridad, plano, may real experience, kag hindi lang popular experience, handa ini nga hindi pagdayunon iya plano. Lakip sa mga butang nga ginakonsiderar ni Gordon antes mag-file sa Certificate of Candidacy sa Oktobre, amo ang iya political machinery kag resources para sa kampanya. Si Gordon sa madumduman nagpapili sa 2010 presidential elections, apang napierde kay Benigno Aquino III. Ginbulgar ni Anay Senator Juan Ponce Enrile nga wala sa may ginhimo nga tika ng Estados Unidos ang wala ginsunod sa China ang kasugtanan nga i-pull out ang ilang mga barko sa West Philippine Sea sa 2012. Sa weekly talk to the people ni Presidente Rodrigo Duterte, ginsaysay ni Enrile nga sadto nagplastar ang Estados Unidos sa negosasyon agod mapakalma ang standoff sa tunga sang Pilipinas kay China sa Scarborough Shoal nga ginagawan man sang nagkalain-lain nga pungsod. Sa Hunyo 2012 na control sang Beijing ang Scarborough Shoal kasunod sa 3 ka bulang standoff pagkatapos gintuyo sadto nga arestohon sa Philippine Navy vessel ang mga mangingisda nga Chinese nga nadakpan sa illegal nga nagahakot sa mga giant clams. Ang duga natin nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Okay na, sir? Good morning, sakay Grace Mustre, no? Dira sa Bago City. Sakay, di na tatuman, Lorna Santero Erta. Kita mo kay Lorna? Yes, Kabi ba yes. sabi kay Lorna, bebe? Good morning, watching from Palayog, Hinigaran. Hinigaran. Sabi ko, hindi ko nang hinig ng Lord ma. Hinigaran na siya. Hinigaran. Amo na gurong shortcuts ang Hinigaran. Hinig. Hindi hin? Ha? Hindi hin? Hindi, hinig na. Para do ka mas familiar. Hindi ka magtalang. Oo. Eric Amonio. Tsakto? Amamiyo. Ay. Eric Amamiyo. Happy birthday ko sa Hinablos. Nag-birthday kahapon. JM Baikin. Ay, nablos Tito, galing ni Aksyon JM. Tito, galing Aksyon JM. Galing ni si Eric. Oo. Sige. Tinagkadto, di siya gapon, hapon na siya galing. Ngayon na kami kaabtan na. Si Eric? Hindi, Aksyon JM. Nagbalik siya. Nagbalik siya. Kaysa Nagdala sa mga paraphernalia sila. Paraphernalia, pero hindi drugs. Para sa mga birthday niya. Gani. Oo. Muna dang hasta subungo nga ginakuan po. Kadamo, pagkaon. Gina pa gani niya Jumaria. Gina-reheat. Air fryer. Oo. Nya gawa di ko ako ni air fryer ta para nga nami pagid siya. Di ko to sunog man niya kay nami na ko sunog. Natamaan ko wala. Hindi ka gapon, sunog na gito yung daan. Sunog na daan. Itong na gito yung daan. Pero sarap Japon na. Ano ginamin mo ang pizza? Oo. Amo na siya nga daan ang color. Amo na sa gapo. Amo po nami, no? Nami. Di na sa bakal, di na sa dampi man. Ha? Di na sa dampi na bakal. Hindi lang ko sure, pero kabalo ko sa ngalan, bros. Pero hindi ko sure kung diin. Kung sa singkang. Kada mo to gapon ang Aksyon Eric. Sila man actually na kayo bala. Ang tagiya, hinablos na ko no ni dramatista, tadi bala. Ni Tita Stella. Okay. Yes. Ari ay si Tito Mumawi kanya dayo. Ano ko no, dali lang, di inambalya. Tita. Maya repot ko ni pre, kay para mas nami ang kay Dorel, ya cute na ni. Magkuha ka to sa kupa na lang ko. Kung sino sa aton duwa. Galing kayo ikaw mas katultol. So, alam mo na ang gagawin mo. Okay? Cute na ni kuno ang imo to. Ano ay ang ka-cute? Di ba kasi daw mo rin lang gamay ulawa. Pero anyway, pasalamatan ko nagyapan Action Boy. Thank you so much, Tito. Ala ka lang, Tito. Thank you so much, Sir Maui. Sige. Jenny Solgon, good morning man. Rodelyn Alvarez Bayabado. Si Miss Gina Solgon, amo ni sa Babes Mangustand, no? Nante. Sa Good Duled? morning dra sa inyo. Good morning dra sa inyo. Miss Gina Solgon. Sige lang, kumagkadto kabla sa La Carlota. Mapit ko na. Oo. Bisan mahay ka lang. Kung sa San Enrique, kailan ko bimakad to? San Enrique, kailan makadto? Ti makalabay ka mangyapon. Galing. Kay una ba? Pulo pandan na lang bala. Makalabay ka ng gyapon da sa ila. Kinanglan, ginabi ko kinanglan, makadto ko sa Carlota para makapit ko na. San Enrique, kay Dennis. Bay makadto kay Dennis. Pwede ka gila. Asuncion. Maria Fe Lobaton, good morning man. Alagad kay Juan Henry, good morning no kay Mayor Estrao, kag kay Daf Reliquias. Sa kay Bingbing kag Ronald Amangkiton sa Central Mao, good morning kuno halin kay Tess Duran. Gina-greet ka mo. Si kaga kuan bala SB Tupas, good morning Jan Tupas. Ay, sa may hinubaan. Yes, no? Sige, good morning dahil sa imo SB Jan Tupas. Kagawad Melchor Baroka Rumbines ang Barangay 1 sa may hinubaan. Dubali di nagkadto si Action Leader niya nga barangay. Dito lang sa gani Kaya sa Tabuksuba. Tabuksuba, layo pa siya sa barangay 1. Lapit na to ya dito sa Ubong pero baliway ka na nagkadto sa proper. Ang mga barangay wala sa proper. Okay. Bali din ka lang niya sa Paubong dahil. So before na siya gali sa proper ang yes, ang kantuan nila. Hindi ko familiar Ara sa dang iba. Fukuda Machi. Oo. Sige, soon. So soon to be sa tupad piyakis na ara dang Cabatu Machi. Wala, isa Cabatu Machi. O si Cabatu mga ching. Cabatu mga chi. Ay, ala. Ano na yaman din mo sa Machi. Doon si Puno ng tagiya. Hindi, may Fukuda Machi. Ay, mo daya, ibutangan Kaya mo ako pang daya. invite sila lagaw, alagad Kevin Henry. Sige lang makadto, ko da bala. Basta sininga weekend. Sininga weekend.
Ano padala mo ako makadto to? Kabalo ka na. Sige. Kabalo Kabalo na ka ko na. Hindi ko pa ginusuran ang dalon ko. Kabalo na ko. Sige. Kasi pag-abot mo, ay na, ano man ito rin. Correct. Sige. Jolly or Jolly? Jolly. Lavado. Good morning. When ka mo diri ko no malagaw? Siyempre, hindi kami ni kadunganay na Action Boy lagaw. Isa lang kami. Ikaw yung ano ka malagaw? Time will come. But time Time will tell. Kaya balo ka nga, makonsuling tublara lang doon sa piyak bangga, oh. Gani man. Sige lang. Ako, ma-message lang ta. Hindi, amo na yun. Kuya, ano man, saan ka na magawa sa quarantine naman, ko man. Malagaw ka basta mo. mga next, basta mga June na. before the end of the month, Before the end of the month. Or early next month, Oo. Feeling ko lagaw next na. month kay Action Boy. Ako i-try ko sila nga weekend kung makalagaw tada. No? Okay. Okay, medyo layo siya. Doon ka need mo sa mo ka ginaano. Action Boy, antis ka makalabot sa ginubaan. Kung gani marita ko na, tapos piyak ka banggaw, kaya masiling ka nga dugoy-dugoy, Gani. ako na. Oo. Perfect. Sige, Nas. lagaw kita da. Good morning, Luwat, sa Alagad Radio 100.5. Nakakadto ka na sa ilang office na. Station nila. Station, wala pa. Pero kaya ara, nasa sa, I think ara naman sa munisipyo. Ara siya sa... So kung nara sa munisipyo, nakadto na ko, kaya kadto na ko munisipyo mo. Perfect. Stop. Gusto, ikaw pa ya. Stalon, kayanan, good morning, Mandra, sa inyo, no? Sige, pwede tara karon sila mag-greet on air, ang Hinawa Alagad Radio. Greet na sila karon on Kaya ang iba air. naton nga mga ka-action daw sa inubaan, ga-monitor via Alagad Radio, nga naga, Yes. Naman sa aton hook tayo. up diri sa aton, no? Ma'am Van, maupod ko na sa aton. Sige, Ma'am Van, wala Yes. problema. Maupod si Oo. Ma'am, maupod ko sa inyo lagaw ha. Yes, Ma'am Van. Yes, ma'am. Tapos tapos to sa dumaan, mga kadalikyat na to sa Minnesota, Oo. kag sa Phoenix, Arizona. Di ba? Perdigid. Grabe, no? Makadalikyat lang yan, bala. Do barangay lang sa Bacolod, no? Sige lang. Ma'am Van, magpuli ka. Wala Puli problema, ka din, ang Ma'am lagaw. Van. Magpuli di si Ma'am Van. Let's paint the town red. Yeah. Red. Bongga. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:51. Kag sa detalye, Balita International, magapadala ang Estados Unidos ang 20 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine sa ibang mga pungsod. Sunod kay White House Press Secretary Jen Psaki, nga naglabot na sa kabilugang 80 milyones doses ng bakunang ilaihatag sa ibang mga pungsod. Ang nasambit nga tikang ang ginpatigayon matapos ang panawagan sa ibang mga pungsod nga tagan sang bakuna batok sa COVID-19. Wala naman sinigin mensionar kung ano nga pungsod ang mangin prioridad sa paghatag sang nasambit nga mga bakuna. Samtang plansyado na ang pag-inkontrohan sa pila ka mga teams nga nakasulod sa NBA playoffs kag sa ginatawag nga play-in tournament. Sa sistema karon sa NBA, ang top 6 teams sa Eastern kag Western Conference ang makasulod gilayon sa playoffs. Ang number 6 naman tungtod number 10 ang mag-enkwentro kung sino ang magasulo ang duha pa ka teams nga magakompleto sa playoff. Karon ang katapusan nga adlaw sa regular season kag yaring inabantayan gid nga mga enkwentro. Defending champion Los Angeles Lakers madagdag na sa playoff kung mapierde sila sa Golden State Warriors sa play-in sa Wibas sa Western Conference para sa win or go home game. Ang Grizzlies kay San Antonio Spurs mag-enkontrohan naman sa play-in. Sa Western Conference playoffs naman mag-enkontro ang Nuggets kag Portland Trail Blazers. Ang Memphis Clippers enkontrohan naman ang Dallas Mavericks. Balita espesyal! Oh God! Energy! Mga kakson! Yes. Si Jo Marie, grabe yung smile niya sa akin. So, grabe man ang akong energy. Good morning sa taran nga. Taga-alagad radio sa may hinubaan. Yes, Alagad Radio Yes. 100.5. Good morning sa atong mga
Aksyon na ganun mo via Alagad Radio. Kaya Kaya nag-ano sila sila, nag-hook up sa aton. hook up sa aton. So, mabatian ta dito sa ilag. Sano kaya kuno pasagay ni Sano siling ni Tito mo Jenny o latin. Sano kaya pasagay doors? Ang ano pamangkot mo da. sagay? Ang sa pamangkot da sano to yung manok mo iya? Ang pamakot preparado ng Bisaya nga manok. Kaya wala problema ang pagpasagay, pagpahinubaan. Ang problema ang mangkoton to si Tito Jens kung okay na ang Bisaya nga manok. Kaya basi English ba lang yata Basi chicken blaw. Yung lang manok, para Bisaya. So sige kaya na ako siya kon. Sige lang makakita kita da. Message ta lang ka. Correct. Grabe ba from south to north? South to north, north to south. San Carlos wala daw may mang-invite. Kasi invite ka to ni galing why na to migo tang isa. Samoso, good morning. Alang-alang na. Sige, sa aton yung balita, special action boy. Ay, kadasig sa oras. Ang rin ba ng mga action boy, mga rason kung nga asagad gidya ang mga singer nga Pinoy. So, isa kung ang mga Pinoy nga asagad sila nga singer. Yes, pwede man. Amon taong kagapon na istoryanta, kay every Filipino, gidya, kung may event, gidya, may gina isang karaoke, sila bala. Except na lang subong, nga hindi pwede. Pero may argi dyan gapon pasaway. Apa yung argi dyan? Kaya magkanta ka, gagwa ang droplets na si baba, basi makalapta ka COVID-19. So delikado. So, are paged, ang sugpon action boy sa pila ka mga rason is ang mga very supportive nanay ginapa-join gininila ila kabataan sa singing contest. Yes. Amateur singing contest. Kagi ka join na singing contest. Hindi ka tilaw ko sa una, nagalagulaga ko mismo barkada ko bla sa makita kami nag-audition, audition. Kuan pa to kuan pa ko. Nag-audition ko to naka-qualify ko para sa finals. Wow. Bali ang final sa plaza na. Ako ang number 1 contestant. Sige sila lawagalan ko nagadto. Nga man. Hindi ko makantas tuwangan ko ng tao. Papakita na sample po. Sample. Hindi na makuya. Sige na. On the girl in your arms is the girl in your dream. Bongga! And it will be Christmas Day. Mo. Mario, kami cheers mo. Swerte, gid action boy Duran. Golden voice niya sa action boy Duran. Agree ko da kay kung mag-video kihanay na gani. Video kihanay. Di ba? Agree ka gid, Joms? Super agree gid siya. Nan. Amo to gani nga pagkanta mo ga mug na si Joms. Bisan ka pa isang ka mo ga-approve gid saya. Ga-approve gid siya kay ti maganda kami kinalan maka 5 litros ka na pero na ginagawa na microphone mo. Kay nagaway na. And then sige mo na action boy kay kabalo man tang mga nanay ginato niya, especially mga nanay or hindi man nanay, mga tatay supportive may gid. mas supportive din sila. May isa ko di ka nakita gid nga bisan dingin updan gid siya sa kuan mo. Sino? Si Aksyon Eden. Ay ho. Mamaya. Dumalimtan ta pangalin sang una gina action boy. Mga ayaw na iya kung diin-diin nga mga LGUs. Gina-updan, gina siya. Ara, ginaya. Super supportive ginaya. Kita ko na siya nga kanta. Pag ito sila sa ilang tong tatlo to sila bla. Siya gito ang pinaka-perte ang habyog sa hawak. Ay ho. Bala, habyugan lang sa hawak. Kaya bilhin ka da yan. So, hambal naman yung reaction, Eric. Balutin mo ako ang theme song ni Jo Maria. Glain, gid man si Jo Maria. Wala si Jo Maria. Magluwas nga may talent sa pagluto. May talent sa pagputos. Sa pagkanta, gali. Sa pagputos, kay balutin mo ako. Balutin mo ako. Basta ang mga Pinoy mahilig magkanta actually, no? Correct. Mahilig dyan magkanta ang mga Pinoy. Siguro sa mga country, siguro sa bilog kalibutan, ang Pinoy isa sa pinaka basta kanta ya. Bisan di ba ako niya taya mo? Ay, ang tawag gali kay Joms, gali Mads gali. Mads. Kay Mads sa una, Joms. Tita Dudes na tawag ko sa iya. Subong Mads naman Dudes, gali. Pero mas komportable kaya sa Tita. Tita Dudes. Tita Dudes and Mads Joms. Mads Joms. No. Ngaton, din nga mga sisters sa station. No, pero basta mo na ang mga Pinoy mahilig dyan magkanta, no? Kaya ang mga Pinoy by nature, kakuan mo. Kung isa ko na ng mga problema, kanta lang nila ya. Oy, hambal ni Ma'am Elizabeth Malakagamala. Amazing voice. Sir Boy. Future singer, Elvis Presley. Wow. Of Bacolod City. Ay, kalain sa Elvis Presley, Bacolod City. Kagi na-greet ko lang happy 18th birthday, si Elsa Espaniola. Good
birthday, Elsa! Yes, birthday niya subok. Elsa. Let it go. Aho. Let it go niya si Elsa. Where are you, Elsa? Hindi ko na kanina ba't... Anong where are you, Elsa, man? Hindi mo, Sinaw, tatunta na niya kasi hindi na mo. Sige. Standby na kita sa Aksyon Hotline. Karoon nga adlaw mo yung Kopod News Action, Brian Morden. Ang inyo naman rin nga News Team. Aksyon, Dorel ka ba? Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,